Malipayon nga adlaw sa tananamon nga mga kapaglaom nga padayon nga nagasunod sining aton nga programa ang tion sa pagtuon diri sa Hope Channel Philippines kag subong man diri sa Hope Channel Bacolod. Inakalipay naton ang pagpakamaayo sa Ginoo nga aton na dawat sa naglabay nga mga inadlaw sininga semana kag niya nakalabot kita sa sininga tion. Ngaliwat kita mag-uupdanay sa aton padayon nga pagtuon sang pulong sang Dios nga makahatag sa aton singkalig-on sa aton nga pag-alagad samtang kita nagapadayon sa malapit sa paghulat sa malapit nga pagbalik sa aton nga manluluwas. Halin diri sa Hope Channel Bacolod kag diri sa inyo nga programa ang tion sang pagtuon amon ginapaabot sa inyo ang amon mainit nga pagpanamyaw kag ang amon nga pagpangabi-abi sa sining nga programa nga aton ginahimo sa matag Biyernes sang hapon kaupod sang aton nga mga kauturan sa nagkalain-lain nga lugar sini nga duog sang Pilipinas subong man sa guwa sang aton nga pungsod. Nakalipay naton nga sa gihapon ginaupdan kita sang aton mga volunteers kag sang aton mga Hope Channel staff diri sa Bacolod City kag subong man ginasuportaran kita sang aton mga administrators idalom sa pagdumala ni Pastor Inapan kag ni Pastor Quixote subong aton executive secretary kag subong man sang aton nga treasurer Sir Ebenezer Lorieso. Inakalipay naton sa sininga tion nga aton liwat mga kaupod ang aton nga communication director Pastor Gaudencio Boque Jr. Subong man amo ang aton nga health director kag station manager diri sa Hope Channel Bacolod. Pastor, welcome sa aton nga program. Again, salamat Pastor sa kagayunan na pagpili ng pag-upod sa aton pag-tinon-anon sa mga kauturan. Yes, of course, kinakalipay naton ang pagpangalagad sa aton mga kauturan sa sininga mga tinion. Ihatag ko ang tion sa kay Pastor Boque sa pagpanamyaw sa aton nga mga kauturan sa bisan diin nga duog nga malabutan sining aton nga program. Sa gihapon, mga kauturan, atong kalipay ang pagpalabot sa mga pag-abi-abi sa gihapon sa regular naton nga mga taga-sakdag, mga kauturan sa halos nakabalik na sa mga pagpanibahon sa sining adlaw bisan na pabilin nga gina-observe naton ang mga giya sa paghalong nga hindi mabalik ang mga nagihan naton nga kabudlay bangod sang paglaptas ang virus. Aton ginakalipay nga ginbugay sa Ginoo ang tinion nga nanginligwa naman sa aton kag mapadayo naman ang aton mga buluhaton sa pag-alagad. Kag sa tanan sa inyo nga nagasunod sa diri sa palatuntunan sang open programa naton sa tion sa pagtuon sa Hope Channel Bacolod, this is specifically developed para sa aton mga kauturan nga mga hiligaynon na speaking nga i-cater naton bangod ang isa ko studio diri, isa lang ini sa dokadamo nga mga studio sang Hope Channel nga nagapangalagad sa bugos nga kalibutan. I hope nga kara kamo sa mayo nga kahimtang tanan upod sa amon diri sa studio. Yes, aton man ginatamyaw ang aton nga mga Sabbath school teachers nga nagasunod sining aton nga programa. Madamo gid nga salamat sa inyo katutom sa paggiya sa aton mga kauturan sa paghangop sa pulong sang Dios. Of course, aton ginaabi-abi kay ginatamyaw sang malipayon nga adlaw ang aton nga mga district pastors nga na-assign sa nagkalain-lain nga mga distrito diri sa Negros Occidental Conference subong man sa guwa sang aton nga konferensya sa Bulog nga Visayas kag dira man sa aton nga mga kauturan sa Luzon kag sa Mindanao. Ayari kita sa ika-unsi nga bahin sang aton nga leksyon sa sini ikaduha nga quarter sa tuig 2020. Madasig ang aton nga tinion na pastor sa dalagan sang chimpo siguro ti masako kita sa aton mga buluhaton. Ag hindi naton matalupang dan nga isa naman kasimana ang naglabay. Ag nakalipay naton nga isa naman kasimana ang aton nagamit. Nakapadayon kita sa pag-alagad sa Ginoo kag nagapaabot sa gihapon sa iya pagbalik sa hindi na madugay nga tion. So tagsakala simana nga nagaligad isa ini ka kalipay naton because yes, we are brought closer to the blessed hope of the world church nga ti ang kabangdanan nga nagapabilin kita sa sining tama kami ning danon nga bahin sang pag tagad sa aton kabuhi ang pag kaon aton sang espirituhanon nga kalanon.
Yes, so of course aton nga ginapaabot ang aton nga pagpadasig sa aton nga mga kauturan nga nag-aatubang sa mga nagkalainlain nga hangkat sa ilang pag-alagad sa siningation. Mm-hmm. Kag ang mga kauturan naton nga nag-aatubang sa nagkalainlain man nga paghangkat sa ilang lawas noon nga pagpangabuhi. Ang amon pagpangamuyo yara sa inyo tanan. Kabay pa kun tani nga magpadayon gid kita sa malig-on naton nga pag-alagad samtang kita tanan bilang iglesia panimalay sa pagtuo nagahiusa sa sinangbulahan nga pagbalik sang aton maluluwas. Kadto kita diri sa aton nga pagtuon hinigugma nga mga kapaglawom apang sa indi pa aton anay pangabayon si Pastor Buki sa pagbukas nga pangamuyo. Magaduko lang kita sa aton mga ulo. Amay nga mahigugmaon, amon Diyos nga walay katubtuban, isa ka kalipay ang pagpalapit sa imo, siningation, nga may pagpaubos ang amon tag sa kagalingon, pagkilala, Ginoo nga may arap, Ginoo mga kahigkuan sa amon nas tanan, kabay pa nga imo kami tinluan, kagpasinsiha kami amay sa amon mga pagkulang, amon mga kalapasan, kagang amon nga pagpalapit, mangi kalamatan man sa imo mahal nga tubangan mangin galamiton mo sa gihapon ang imo mga kubos nga alagad karon sa pag himo sa ing isa ka pag tuon upod sa mga kauturan nga magabuylog sini sa pag pamati kag amon Ginoo mapaambit ang labi ka importante nga mga prinsipyo sa ning pagtulunan sa pag bulig sa amon tagsa-tagsa kakatapusang puluyan sang pagtuo nga mapreparar kami tanan para sa malapit mo nga pagkarip. Kamayuhagid, kada sa sabon karon upod kay Pastor Galanza mga dubala ang espiritu nga langit noon manginggid sa tunga namon. Salamat amay sa imong mga promesa nga sangkapan mo kami sang kaalam kag pagkaup sa imong mga pulong kag say kasangkol sa pag aplikar sini sa imong pagkabuhi kay gipangayo na malauman nga baton sa pagtuo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Amen. Madamo, salamat Pastor sa isa ka matahom nga pagpangamuyo. Kabay pa kunta ni inigugma nga mga kapaglaom aton mabatsyagan ang presensya sang Dios. Amen. Samtang kita magatuon sa iya mga pulong. Amon ginapangabay nga kun may ara kamo mga Biblia kag leksyon sa inyong mga puloy-an. Aton ini kapyutan kag aton updan ang aton nga pagtuon sa siningabahin sang aton nga leksyon tungod kay importante ini nga bahin sa paghangop sa balaan nga kasulatan. Ari kita sa gihapon sa isa ka quarter nga pagtuon kung paano hangpon ang balaan nga kasulatan. Nagdiri nato nakita ang pagkapinasahi sang pulong sang Dios, ang pagkapinasahi sang Biblia. In fact, this is the oldest of all the history writings nga ginsulat sa mga manunulat gikan pa sa panahon ni Moses. You see how nakita naton kung paano ginpreserve sang Ginoo ang kasaysayan. Mga pila na katuig ang naglabay nga ginsulat ang balaan nga kasulatan apang sa gihapon mabasa naton ini sa aton nga presente nga pagpangabuhi kag magamit naton ini nga ma-apply sa aton nga pagpangalagad. Yes. Amuna katahom ang Ginoo nga aton ginaalagad hinigugma nga mga kapaglawom. Sa nagligad nga tion aton gintun-an of course ang aton nga leksyon ang Biblia subong kasaysayan. Pastor, pwede nimo ma-review sa makadali ang aton nga leksyon nga gintun-an sa nagligad agud nga mahimo nga mahatag naton ang pagkapinasahi sa balaan nga kasulatan kag kun ano ang mga butang nga kinahanglan indi nato malimtan sa tung aton pagtuon. Tama kay importante nga nakita naton ang bilog nga framework sa pagpakilala sa balaan nga kasulatan subong kasaysayan nga ginpabakod sa mga records nga hindi lang nasaysay sa mga mensahe nga masapuan diri mismo kundi sa guwa kag ilabi na ang mga nahakad bangod sa pagpangusi sa arkeolohiya. Yes. Kag nakita naton kung paano galigid ka masaligan ang panugiron nga ari sa Biblia nga ang mga mayor nga mga personalidad nga namit lang sa Biblia diin gindulong ining aton pagtuluhuan Kristyanismo sa isa kadako nga paglaom sa madamo nga tion na subli-subli man no ang kadam-an sa ila in fact more than hundreds of them na reflect sa sari-sari nga mga sinulat mga naukit o na kuansya na engraved sa mga bato kag
sa mga tablet, sa mga clay, kang iban sa mga coin sa sari nga nakuha kag nakamatuod na touching about the truthfulness of the records according sa account nga ginsugit sa balaan kasulatan like ang maginharian sa Babylonia sa nga paginahom una sa tanan sa wala pa nag-abot ina ang pinili nga katawhan sa Dios mismo nga na establihar sa ilahari anon mahimayaon nga panag-onset to sa panahon ni David kag ni Solomon. Ubos tana niya sila may ara mga back up nga mga evidence nga nahatag until such time nga nag gintandog taman ang party sa Babylonia nga namitnang dito sila ang ano ina mga lugar kag mga panag-on kag ang mga personalidad sa sina nga panahon nga again na corroborate man sa records nga ginpagwa bangod sa pagtuon sa arkeolohiya and until such time nga naglabot kita na sa panahon nila ni Sennacherib no kung sa diin ang Hudaya ginumpisahan na nga ginasalakay sila but God's mercy was still there to preserve his people ang remnant nga nabilin wala gid na napukan ang Jerusalem during the time but there were cities towns nga nawasak iya ni Sennacherib nga ginpabugal niya sa record dira sa iya tulunan ng Annals of Sennacherib pero nakita naton nga ining panasayon ginsundan sa Ginoo of course makita naton paano ang Dios nagahulag sa pagbangon sang isa ka katawhan sa paghatag sang deliverance kaluwasan at the same time judgment ara yes. managaupo dito until sa time naabot nakita sa panahon ni Daniel ang Babylon nga nagahome na wala na ang Israel the time as a nation but there were still remnants and Daniel na highlight nanto dito again ini nga mga kasaysayan na tanan na pamatud-an sa arkeolohiya kag napreserbar sa mga museum British Museum sari nga mga dalagong museum sa kalibutan nga hindi na maduha-duhaan ang accuracy kag reliability sa balaan nga kasulatan yes. even until the time of Jesus Christ no nga ang mga dalagko nga mga figures sa sadto nga panag-on like Pilate sila ni Caiaphas nga mataas nga pari nga na involved tanan sa kamatayon ni Ginoong Hesus nagwa sa pagpangusisa kag dugang nagadugang pagid ang mga pagpamatuod sini samtang padayon ang paghimo sining excavation sa mga archaeologists so amo na pastor nga ginkuhaan ta ini panulukan ang tanan nga ang kilala ang Biblia nga subong panaysayon sang maragtas no historical books but against as I like we look at it it's not just merely historical yes. book it's a book that displays the courage and faith of those who know God no nga nagaluwas Dios nga manluluwas kaya mo nang nagadala sa aton sa pag-appreciate sa amo man nga sari sa pagkabuhi nga aton gitinghuan ginsulat ini agud nga matuytoyan kita ug matagan kita sa amo man nga paglaom yes that's right insakto inang imo ginhambal pastor nga guys bisan sa San Pablo naghambal sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 nga ang mga nasulat sang una ginsulat para nga makaangkon kita sing paglaom kag kalig-on sa aton nga pag-alagad so ayad to tanan nga mga nasulat sa balaan nga kasulatan nga kasaysayan ni gugma nga mga kapaglaom nagasugid sa aton sang pagkamatuod sang sinulatan sa balaan nga kasulatan kag nagahatag sa aton paglaom nga ang Ginoo yara nagapakig-upod sa kasaysayan sang iya mga katawhan kag may matahom nga plano ang Dios sa katapusan nga bahin sa kasaysayan sining kalibutan amo ang pagpasag-uli sang iyang mga katawhan dira sa ginharian nga iya gintigana sa tong mga matutom nga nagaalagad sa iya sa sining nga bahin sa aton nga leksyon magatuon kita nga ang balaan nga kasulatan ukon ang Biblia kag ang propesiya this is one of the uniqueness of the Bible tungod kay ang Biblia wala lamang nagasaysay ini sang kasaysayan kundi iniman nagasugid o kung nag-reveal sa aton kung ano ang matabo sa ulihi nga panahon. In fact, kung aton tanawon gid, ang nagakatabo sa aton presente sa mga panahon nga naglabay, gintagna o kung gin-reveal na nga daan sa balaan nga kasulatan. And as we study the Bible,
nakita naton ang mga alagisod nga pagkalatuman sa kung ano ang nasulat diri sa balaan nga kasulatan. Wala ini nahimo sa iban nga mga sinulatan sa history man o kung sa secular man o kung sa mga sinulatan sa reliyoso nga mga manunulat nga giya, naghimo lamang sa ila kaugalingon nga mga prediction nga wala sa paggiya sang Ginoo. Mm-hmm. Now, sa hindi pa kita magkadto sa sini nga pagtuon aton basahon ang aton sansaran nga teksto nga makita dira sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 14. Yari ang yagin siling. Kag siya nagsiling sa akon tubtob sa 2,000 kag 3,000 kag kahaponon kag kaagahon ugaling ang santuario matinluan. Now, sa diri pa lang nga teksto nga aton mabasa, isa ini sa mga mayoriya nga teksto nga ginagamit naton sa pagtuon naton hinigugma nga mga kapaglaom sang langitnon nga santuario ukon sa ginatawag naton nga Day of Atonement ukon adlaw sang pagpanumbas. So diri man naton ginapasad ukon napasad ang aton pagtulunan kung sa diin nagsugod ang pag-identify sang mga katauhan sang Dios sa sining hingapsan nga panag-on sang kasaysayan sang kalibutan. Pastor, aton ihatag ang pagbukas nga pananaw sang aton nga leksyon kung ano bala ang aton sarang matun-an sa sining nga bahin sang aton nga leksyon sa leksyon 11. Diri aton matalakay karon pastor ang pamangkot kung paano naton mapatpat sing nagakaigo ang tagna. Subong kabahin ini sa pag-insindi naton sa plano sang Diyos sang pagtubos nga ginpabakod sa tag sa katiyon nga ang isa ka tagnaanon nga mensahe nag-angkon sang iyang katumanan, no? Which is already part of history sa pagkatapos nga nag-angkon na siya sang fulfillment. So makita naton nga isa ini ka importante katama nga sadsaran sang aton yang panindugan labi na sa Iglesia Adventista kay napakita diri ang ginatawag nga ni mekanismo sa guwa kag sa sulod nga nagakonfirmar nagapamatuod sang pagkasigo pagkasiguro sa balaan nga pulong. Yes. Sa bagay ginhambal diri ang tulunan naton nga rason nga ang may pagpanugiro na hand of time ang Juan 14:29 naghambal diri signo ni Jesus kag karon na nasugid ko sa inyo sa wala pa manabo ini agud nga kun ini manabo magtuo kamo. So this is a significant part of the scriptures, the sacred book nga nauyatan sa mga kastuhanon ang pagka matagnaon sa sini nga pulong nga kun sa diin nakita naton nga sa panahon sang reformasyon ang mga reformador nagahakos sa pagka-importante sang metodo sang pagsunod sang kasaysayan subong paagi sa pag hangop sining tagnaanon man nga pahayag nga gin namit lang sa balaan nga kasulatan labi na ang masapwa naton sa tulunan sa Daniel kag sa bugna. Yes. Aton ginasunod bilang iglesia o kon grupo sa mga protestante ining isa ka konsepto kun isa ka disiplina sa pagtuon sang tagna inang ginatawag naton nga historicist. Diin ang tagna ginatan-aw naton nga ang katumanan sini makita naton dira sa kasaysayan. Yes. Of course may mga nagkalain-lain nga disiplina sa pagtuon sang tagna pero wala naton ina ginauyonan tungod kay ginatan-aw naton ang kamatuoran sang katumanan sang pulong sang Dios base sa nagakahanabo sa kasaysayan. That's why gitawag kita nga mga historicist. So sa sinaman nga bahin importante ini ang pagtuon sang tagna tungod kay diri napasad ang aton nga existence kag diri naton mapamatud-an nga ang isa ka katawhan sang Dios makilala nimo siya pinaagi dira mismo sa kasaysayan sa katumanan sang tagna. Kag subong man mahibaloan nimo kung ano ang misyon sining katawhan sang Dios sa sining hingapsan nga mga tinion nga kinahanglan niya himuon antes pa magbalik ang aton nga manluluwas. Ya nagasugid ini sa aton kag magatudlo man ini sa aton kung paano kita mangin andam sa sining panahon naton kag indi kita
mahadlok kag magkabalaka sa mga nagakahanabo sa aton nga palibot, labi na gid ko nahibaluan naton kung ano ang ginasaysay dira sa tagnaano. Correct. Kung nakita nimo pastor nga ang isa ka gintagna nagtuman siya, natabo siya, mas may mabakod pabala sa nga mga paagi sa pag-angkon, sa pagkasiguro sa imo ginatindugan, sang sasina nga ang ginsugid na nga daan wala pa nanabo, nag-angkon sa katumanan sina. Bangod sa mitudo sa pag-usisa nga nag-follow sa ginatawag nga historicist. Yes. Pro. Kag makita natin dira ang kasiguruhan ni nigugma nga mga kapaglaom nga kung may magkahanabo nga kaangay sini mga krisis o mga aton gina-experiensyahan kag gina-experiensyahan pa kag mahimo nga ma-experiensyahan sa ulihi ina naga-establishar sa aton pagtuo nga ang mga nasulat sa balaan nga kasulatan sa pagkamatuod may katumanan ini tungod kay ang Ginoo amo ang nagpatod sini tanan hinigugma nga mga kapaglaom. In fact, ang nagakatabo subong ini pamatuod sang ginpahayag nga daan sang Ginoo sadto pa nga mga tinion. Now kadto kita diri pastor, ano ang kahulugan sining ginatawag naton nga historicist kag tagna kag paano ini ginaaplikar sa pag-insindi naton sa mga tagnaanon dira sa balaan nga kasulatan kag ang ihimplo kung paano naton ini ginapply ang aton nga prinsipyo sa pagtuon sang tagna. Ang ginatawag naton mga kauturan sa biblical study nga historicism or historicist view. Isa ini sa tatlo ka mga mayor nga mga views nga ang Kristiyano nga katilingban masapuan. Kahit may ara nga nagahupot sa isa man ka sari nga mo ang ginato preterist, yes, no, o nag-develop na sa ulihi nga bahin kag ang isa pagid ka mo ang futurist matalakay na sa ulihi nga bahin. Ano bala ining historicist? Ti nakita naton isa ini siya kay ideya nga nagatalakay sa pag-insindi sa prophecy subong isa ka historical nga panulukan sa mga butang nga ginsugid nga nagligad naghanabo na kagang sa presente apang wala nagauntas sa sina nga bahin kundi nagapadayon bisan pa sa palaabuton. Yes. So this is we call historicist because it started from things that have happened. Mayara na nga mostly generally mga katumanan but there are yet portions of this revelation nga ato pa sa unahan and ginatulok sunod sa linear siya, no, wala bugto nga pag sunod sa mga palagisod nga mahitabo. This is what we call historicism, pastor. Yes, atong tanawon diri hinigug mga makapaglaom i-apply naton ang prinsipyo sang historicism o kon sang historicist sa pag-insindi sang tagna sa libro ni Daniel dira sa kapitulo 2 sa mga tagnaanon ni Daniel labi na sa palananawon ni Nabucodonosor. Pastor, paano gin-apply ang libro o kon ang historicist nga prinsipyo dira sa pag-interpretar sang tagna sa libro ni Daniel sa Daniel kapitulo 2. Familiar man kita katama mga kuturan sa sining Daniel kapitulo 2, pero una lang guro nga bahin sining basahon ko diri sa 2:27 ari diri ang pag-explicar ni Daniel sa kahulugan sang istatwa nga nakita sang hari nga si Nabucodonosor nakapalibog sa iya. Kagin hambal niya dir sa versikulo 31, ikaw o hari, nakita, nakatanaw sinda kong abulawan, ining abulawan, amonda ko gamhana, gatindok, situbangan mo, kang iya dagway, kakulugmat, tanungod sini, nga larawan, ang ulo bulawan, nga busog, ang iya dughan, amon eh. Ginexplikan niya, pag abot niya sa 36, amo ini ang damgo, kang iya kasisan, iya isugid namon sa hari, ikaw o hari, ang hari sa mga hari, ang Diyos nga lagit kahatag sang ginarian, sang gahom, kag sang kabakod, kag sang himaya, kag sa bisan diin, nagapuyo mga anak sa mga tao, sang sa kasapatan, sang latagon, kapispisan, sang langit, gintugin na niya tanan sa mga kamot, kag ginpagahom, ikaw niya sa tanan sini. Ikaw, amo ang ulo nga bulawan. Ginkilala mga kuturan ang Babylonia sa itong ginpakita nga nakapatublag sa hari nga estatua. Ang una nga bahin sa among estatua nga labi pinakamahal sa tanan nga metal composition sa abong nga image
nagarepresentar sa Babylonia, the first kingdom, unang gaginirian. Paano ginlaragway ang pasunod sina? Badason nga mga bersikulo, ginpahayag diri nga magakag magadason sa imo. Isa pa ka ginarian nga nahimo sa way. So you see ang palagisod, no? Kag another text that follows that sa gihapon, I think in there's verse 33 ba or 32, no? Ginhambal niya dira nga kag may ikatatlo pa kaginharian nga saway nga magagahom sa bugos nga duta. So nakita na tundra mga kauturan nga pasunod-sunod palagisod ang pagpahayag sa tagna kay Daniel. Kag sa wala sing duha-duha ini nga panugiron kay wala pa nin nahitabo nagangkon sa iyang katumanan according to the interpretation nga ginhatag sa kay Daniel. Kag hindi lang nagpundo si katatlo until sa time sa tiil nga salsalon. Kag nabit lang pa sa dason nga bersikulo diri sa 41 pagkatos 45 nga ang mga tudlo kag ang mga sa tiil no nahimo na sang iron and clay na sambugan simbugan na. But that brings us to the highlight of the ano of the revelation dira nga ginpakita nga ang ining mga dutanon nga ginarian nagtuhaw hindi man magluntad mga mapukan buslan maglabot sa katapusan nga may isa ka ginarian nga bagatindog nga magagahom among nagamo na gid ang Dios sa mga langit that will never be destroyed. And verse 43 to 45 that is going to be the kingdom of Jesus Christ when he comes. So you see ang linear progression ginpakita dira nga may isa ka ginsuguran kag may palabut may pagkatuan siya amo ina ang kaangtanan sa idea o kon sistema sang paghangom sa pulong sa Ginoo nga ginhoptan especially natong mga Adventista historicism in relation to prophecy. Yes, that's right. Ato nakita dira mga kauturan ang application sa ginatawag naton nga historicist principle. Ginhambal ni Daniel, ang ginhambal niya sa kay Nabucodonosor, ang Dios nagpahayag sang palaabuton asa maabot sa ulihi nga mga tinion. Kag ato natun-an mga kauturan nga ina nga tagna base sa kasaysayan natuman ina sa kabuhi ni Daniel sa kabuhi ni Nabucodonosor nga nagrepresentar sang ulo nga bulawan yes. Kag sang Medo Persia that is in history that's history, why we are called historicists. Kag natuman ina sa kasaysayan sa Medo Persia sa pagpangulo ni Darius kag ni Cyrus kag ginsundan sang ginarian sang Gresya nga ginpanguluhan ni Alexander the Great kag of course ang Roma nga ginpanguluhan sang mga Caesars kag na divide ini sang panahon nga ang Roman Kingdom ang Roman Empire nag-separate o kung nagbahin-bahin ini sa napulo ka mga ginarian kag inatanan nga katumanan sang tagna base sa aton pag-insindi ang kasaysayan nagsugid sang katumanan kag sa ginsiling ni mo pastor wala naguntat dira nagpadayon ini sa panahon nga si Ginoong Hesus magabalik kag sa pag-establisar sang Ginoo sang iyang nga ginharian. So that is the principle amo nang prinsipyo sang historicist. Why kita nagabase sa aton kaugalingon nga pagbulubanta? Nagabase kita sa paghangop sa balaan nga kasulatan sa tagna base sa natabo sa kasaysayan yes. Kag sa posible pangamahan nabo sa unahan nga ginpahayag na nga daan dira sa balaan nga kasulatan. So this is how we amo ini ang pamaagi sa aton paghangop sang tagna hinigugma nga mga utod kag ang pagplasta sa balaan nga kasulatan. Now ari kita pastor sa ginatawag naton nga year day principle o kon ang prinsipyo sa pag-aplikar sang tinuig subong asang isa ka tuig subong equivalent sang isa ka adlaw nga ginhambal dira sa balaan nga kasulatan. Diin naton ini makita pastor nga prinsipyo kag ano ang tagna dira sa balaan nga kasulatan nga masiling naton ini nga klase sang prinsipyo applicable. Ano ang aton gibasihan nga gamito naton ang year day principle sa pag-insindi sa tagna? Of course, since ang tagnaanon nga mga mensahe nag-abot sa aton, ang apokaliptik nga tulunan, ang Daniel, highly mga symbolical sila, dira halos nagakatupa ang application sa sining prinsipyo nga isa kaadlaw natangdo sa isa katuig. Nga ginhatag subong nga giya sa paghangop naton sa sining time expression
nga namit lang ilabi na kun magtuon kita sa mga suheto nga highly symbolic, mm-hmm. mga symbolic. So hindi man pwede nga ang mga simbolikal nga mga mensahe hangpon imo nga literal. Okay. Okay, it has its it has its meaning. Mm-hmm. No? Ang kaangay sini, ang giya nga nakakuha ta sa Ezekiel 4 versikulo 6. Amo ining giya sa pag ano sa time. Hambal niya diri kagliwat kun matutom kun matuman mo ini sila, maghigda ka sa imo kilid nga tuo. Kagdalhon ang kalautan sang panimalay sang Huda, kapatan kaadlaw gintangdo ko sa imo ang tagsa kaadlaw sa isa ka tuig. So this is the scriptural injunction no sa aton pag kuha sini nga prinsipyo. May ara man na sa libro sang Numeros kapitulo 14 mm-hmm. versikulo 34. So wala sa pagduduha na ang mga kristohanon nga mga scholars nagabaton nagaakseptar sini nga metodo sa paghangop sang panagna onong time element no dira sa prophecy. Ang dako nga pamangkot lang diri ining ginhambal pastor sa ato lesson nga paano magamot gamit ining yearly principle sa pag-aplikar naton sa mga panagnaon nga nagtandog sa diri sa Kwan B ining Daniel kapitulo 7 kag kapitulo 8 nga kun sa diin ang aton pambukas nga teksto gin mitlang kaniha na involbar mm-hmm. dito ang 2300 ka mga adlaw kag mga yes. gabi. So amo ning isa ka dako nga palamangkutanon nga dapat matagan ta sing pagtagad kag naka pangusisa kita and I know you have deeper insights on this no to also you know make it simpler sa aton mga kauturan ang pagka relevant no sa aton paghangop sa mga mensahe sa Daniel kag sa bugna when it comes to time element sa sining paggamit sa prinsipyo nga one day representing one year. Yes, okay. That's why nato nakita diri sa aton nga pagtuon nga pag sa magabot na sa tag na ano ni gug mga makapaglaom aton natanawon dira ang elemento sang mga tinion nga ginhambal sa balaan ng kasulatan para nga makita naton ang katumanan sini sa aton nga panahon. Siyempre aton ginatanaw diri ang ginagamit naton ang historicist principles. Indi naton siya pwede himuon nga literal naton tungod kay indi siya magsanto base sa kasaysayan. Mm-hmm. Halimbawa ang 1260 years nga 60 days nga prophecy sa Daniel 7, makita naton dira ang kalainan niya nga kun aton inaibutang sa literal nga prinsipyo, wala sa kasaysayan sang kalibutan nga makasanto sa sina nga tagnaanon. Way man sang leon nga may pakpak. Uh-huh. So, but silingon, uh-huh. magakadtugid kita sa kasaysayan, diin ba lang bahin sa kasaysayan sang kalibutan o kun sa katawhan sang Dios nga diin natuman ini nga mga prinsipyo. Now, sa aton nga pagtuon sang tagna sa 1260 years dira natun sa 2360 days and nights o kung 2360 days nakita natun dira ang tagna sang paglimpyo sa sanktuaryo. Mm. Kag ang isa sa mga challenge dira kung saan o ini nagsugod kag kung saan o ini magtapos. Of course, kung makuha natun kung saan o nagsugod mahapos natun kuhaon kung saan o ini siya magtapos. Mm-hmm. Kag ang kasaysayan ginhambal dira nga ini magasugod sa pagsugod man sang 70 weeks prophecy. Nga kung sa diin ining 70 ka semana nga tagna that is nag-start siya sa pag-declare sang restoration sang Jerusalem kag aton ina na ibaluan nga ina natuman sa panahon sang mga panahon nila ni Artaxerxes nga gi-restore ang Jerusalem kag dito nagasugod. So pagsugod dito dira dayon kita mag-isip kun diin ini magatapos. Kag ato na talupangdan nga ini natapos sa tuig 1844 base sa prinsipyo nga one day
is equivalent to 1 year. 1 year. So Butsilingon ang 2,300 days nagasimbolo ini sa ang kahulugan niya sini 2,300 years. Halin sa pagdeklarar sang pag-restore sa Jerusalem pagkadto sa pagkatuman sa pagtinlo sang santuario indi diri sa duta kundi dito sa ginarian sa langit. Subuti pensin din nimo pastor sa sida nga payag no nga ang pag-aplikar naton sa one day one year nga principle tama ka fitting ini siya sa aton pagsunod sa mga payag nga makita ta sa libro ni Daniel kag sa bugna labi na ang pangmitlang diri pangmitlang sini mga symbolism sa Daniel 7, Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, Daniel 9 nga may mga sapat dira, may mga pakpak, may mga sungay no nga highly symbolical sila katama ang hindi mapwede nga gamitan sang ang tinion dira nga interpretaron nga literal. Ikaduha, yes, namitlang dira ang mga hitabo kag mga kagamhanan, mga ginarian nga nag-occupy sang lawig nga mga panag-on. And hindi pwede nga gamitan, aplikaron mo sang literal. Kahit if it's just matter of days, hindi gani maurot sa isa kaginarian lang. Wala na. No? Pero na-meet lang siya nga, hindi naton manigar, nga from Rome, from Babylon, hasta nga nagpanaog na sa itong nga panag-on subong sa mga nagkawalawasak nga ginarian sang Roma. So long span of time nga na-involbar. Another thing, may time expression diri nga unique, no? Inang ginatawag nga morning and evening. In the usual nga ginagamit naton sa pagsaysay naton sang natural nga mga inadlaw o kontinion nga nagapakiga komunikar kita sa aton kinaandan nga mga pagkabuhi. So, yes, of course that's right. Amo na ang ginatan-aw naton diri ang ginatawag nga pag-aplikar naton sa mga pag-insindi naton sa mga simbolismo nga ginpahayag dira sa balaan nga kasulatan. Aton ina pagadiskusyon sa pagpadayo naton sa aton nga pagtuon sa ikapila nga bahin sining aton nga leksyon ni gugma nga magkapaglaom kadto kita diri sa identifying the little horn. Isa ini ka application sa paggamit naton sang pag-insindi base sa historicist principle kung ano bala ang kahulugan sini sang little horn. Of course, ato nakita dira sa kasaysayan sa Daniel Kapitulo 7, versikulo 1 at sa 15, hinigog mga makapaglaom, nga may ara dira apat ka mga sapat, nga nagtuhaw sa kalibutan, hindi kita masayop, hinigog mga makapaglaom, inang apat ka mga sapat, nga nagtuhaw dira sa dagat, sa palananaon ni Daniel, amugi hapon ina ang ginasimbuluhan sang apat ka mga mital, nga napahayag dira sa Daniel Kapitulo 2. Ang Babylonia nga nagasimbolo sang bulawan amo ang leon nga may pakpak. Ang Gresya ang Medo Persia nga nagasimbolo sang silver o kon pilak nga nagasimbolo siya sang uso nga may ara tatlo ka tul-an sa iyang nga baba kag subong man ang Gresya nga amo ang ginasimbolohan sang saway sa palananaon ni Nabucodonosor sa Daniel 2 nga nagasimbolo sang leopardo nga may apat ka mga ulo kag subong man may apat ka mga pakpak kag ang sansalon nga nagasimbolo man ina o kon nagasimbolo sang Roma nga ginasimbolohan man sang sapat nga makatilingala o kon makahadlok dira sa Daniel kapitulo 7 kag kun aton tanawon may ara dira nga ang ika-apat nga sapat nga makalilisang o kung makahaladlok, may napulo ka mga sungay, kag nagtuhaw ang gamay nga sungay, kag may kagingabot niya ang tatlo ka mga sungay, sa sining nga bahin aton insindyo ni nigugma nga mga kapaglaom nga ining mga sungay nga nagyara sa ika-apat nga sapat, nagasimbolo ini sang napulo ka mga tudlo nga yara sa palananaon sa Daniel Kapitulo 2, nga amo ang mga division sa ginharian sang Europa sa panahon nga nabdivide ini. Kag ang aton diri pagahangpon, yatag ko kay Pastor Buki ang paghasaysay sini, ang kahulugan sinang gamay nga sungay base sa palananaon, pag-aplikar naton sang prinsipyo sang historicist sa pag-insindi sang tagna. Tama kay importante ini nga interesante ini nga bahin sa tong pag-usi sa mga kauturan. Kay ang pagkilala naton sang gamay nga sungay
labi pa gid nga nagapagbakod mga kuturan sa pagkaimportante sa aton gintalakay nga suheto nga year day principle. Yes. Kaysa nahangpan ta ang ining inatawag nga gamay nga sungay, makita nato nga amo gigali nagsulod gid siya sa eksakto nga panag-on in right time according to the period nga ginamention. Kay ang time element nga namitlang diri mga kuturan sa pagkilala naton sa Little Horn, kung ibasi ta sa pagpalagisod sa mga itabo, dira gid siya magsulod kag makilala ta nga ang Little Horn wala gid siyang pagkapaslaw ang imo pagkilala siya. Yeah. Kay ginpakilala siya sa duha ka mga kapitulo sa Daniel, no, in relation sa napahayag na dito sa Daniel 2, of course this time Daniel City, Daniel 8, kag dugang pagid nga ginpaathag pagid pagabot na sa Apocalypse sa Bugna 13. Yes. Pero dire lang dire kita na sa Daniel City kag 8 may mga pagpakilala sa iya nga hindi gid magtalang. That's why ang mga reformers sang una kaangay nila ni Wycliffe, say kaangay nila ni John Knox, sila ni Zwingli, sila ni Luther, naga-identify gid kung sino ining gamay nga sungay. Yes. Base sa pagtuon sa tagna gamit ining prinsipyo nga historicist. Okay. No, wala sing liwan nakilalan kung sino na ang gamay nga sungay. Pero antes na hambal nato ina, ang duha ka mga kapitulo Daniel City kag 8 palariho nga gambal nga ini siya isa ka nga sungay. Yeah. No, isa nga sungay ginhambal man siya nga ining entity, isa siya ka manog hingabot nga gahom. Both the same. And then ginhambal man nga ini man nga entity gin ano siya self-exalting, nagatibong siya kaugalingon kag mapasipalahon. Mm-hmm. Okay? Ara tanan na si Daniel City, ara man si Daniel 8. Mm-hmm. Masapuan mo man nga ini nga gahom, may ara siya nga mga aktibidades nga na-delineate o kung napasulod ara sa panag-on nga namitlang. Actually, in Daniel City, dira isa ka tion, mga tion, kag katunga sa mga tion. Yes. Ang iban nga mga expression ginagamit dira nga 42 months. Pag abot na nito, dito sa bugna, 1,260 years. Mm-hmm. Actually, the same time. Yes. Period ina tanan. So, wala liwan. Palariho sila. Then there is another element nga palariho gin pakilala ini siya ngang iya nga pag gahom maga padayon until the time of the end. Mm-hmm. Which is an fulfillment sini, wala sing liwan amo ang pagkapukan pagkawasak sa sining universal kingdom bakos bangod sa isa ka dako nga hitabo nga sundiin ang iya ginakilala nga labaw nga pangulo nabihag ginbilanggo bangod sa isa ka nagabunggo nga gahom. Mm-hmm. And we know that ang pamangkot mauturan palariho ini ginhambal nga gahom Daniel City gaotso nga wala sing may makalunggo sa iyang power kundi supernatural nga power. Yes. Nga naga-interbinar sa sina nga panagon. Ang pamangkot who that power is being identified in the study nga halos ang mga Protestant reformers no original kay ti masiling titan subo kita ang nagapabili nga nagauyat sa historicist view amon lang ining aton nga palat aton nga simbahan nga Seventh-day Adventist kay may mga nagtipyok no may mga nagkuha sa pangunahuna kag ideya nga ganda develop sa mga Jesuits nga mga manugtuon sa ulihi. Yeah. Nga ang ining tagnaanon nga mga mensahe sa Daniel 2:7 at Daniel kag sa bugna dito na sa pinakapunta na gid antes ang katapusan. Matter of 3.5 years. Ginatawag siya nga futurist. Mm-hmm. O, kag inang futurist, nagsulod antes gin-develop man sang isa ka Jesuit priest nga di La Kunsa nga ang iya nga pagtulok nga ina nga mga hitabo kagin sugis Daniel kag bugna long time maguna na ina kanalabo. Mm-hmm. Apang kung tulukon natun ang ginpakilala diri nga kung ano ining gamay nga sungay suno sa ginpahayag diri in that time period sa kalawigon nga maaplikar na to ang ginatawag day year day principle ang pamangkot wala ayhan may makapangduwa-duwa kung sino ina nga gahom nga isa ka relihiyoso at the same time political power. Mm-mm. Nga mga nagagahom siya sa abon nga kalawigon isa ka libo duha ka gatos kag 60 ka mga tuig
in application but their principle, mm-hmm, may makapangduwa-duwa sa pagtulok sa papasiya as the very fitting description of that power. Yes, of course. Makita natin nga inatanan nga mga gintag na dira sa balaan ng kasulatan basis sa pagtanaw natin sa day year principle kag sa pasunod sa kasaysayan nga ginpahayag sa Daniel kapitulo 7, makita natin nga wala na sang iban kundi ang papal power. Kag aton ina na insindihan kag nahibaluan nato na sa kasaysayan ang dark ages aton na nahangpan, mm-hmm, ang pag-utas sina nga so temporaryo nga pagpauntat sina nga gahom sa panahon ni General Brittier, mm-hmm, kag niyan nahimo ina siya nga napanumbalik sa panahon ni Mussolini sang 1929, mm-hmm, kag gidira nato nakita nga ang iya gahom karon nagapadayon tubtub sa katapusan base sa gintagna sa balaan ng kasulatan nga magapadayon ini tubtub nga ang Ginoo magahukom sa iya kag sa kalibutan nga diin aton ginaluntaran. Now hinigok mga makapaglaom aton pagapadayon ning aton pagtuon diri kita sa investigative judgment nga aton gin sugdan sa pagsaysay kagaina. Kag ining investigative judgment aton nahibaluan nga nasulod ini sa diri sa kasaysayan, of course sang mga sapat kag nasulod ini sa diri sa talata sa mga tagna nga ginahambal sa Daniel kapitulo 7 kag kapitulo 8. Now pastor, pwede nimo mahatag ang maatag nga pagpanugdaon o kon kasaysayan, ano ang buot silingon sini sang investigative judgment? Paano kita naka-come up sa isa ka prinsipyo nga ina siya nagsugod sang 1844 kag diin ang aton basihan sini base sa kasaysayan subong mga historicists kag membro sa sini nga iglesia? Okay, sa isa bad ka tinaga utod makapaglaom ang pulong nga gingamit investigative sa iban nga derivation o kon pag meet sa pagplastar gitawag siya nga pre-advent judgment maghukom, mm-hmm, nga antes magkari si Ginoong Hesus nga kun sa diin dira mismo na meet lang sa kapitulo 7 kag 8 man gihapon, mm-hmm, no sa Daniel nga kun sa diin after gin pakilala adtong sari-sari nga mga sapat kag mga gamhanan nga nagbulos tubtob nga nagwa ang gamay sungay kag after that ang senaryo nga ginpakita sa planao ni Daniel amo ang paghukom, mm-hmm, no judgment. Now nakita naton nga pagkatapos ang medieval period nga sa diin lapuyot ang mga paghingabot sa mga katawhan sa tunga panag-on, may ara nga relief, may pagpundo, paguntat sang pagpangluto sa katawhan sa Diyos, ang pagtibong sa tawhanon nga iyang tawhanon nga pagpabugal kag pagpasipala bato sa Diyos. Yung mga namit lang naton nga karakteristik sang gamay nga sungay after sa period nga ang pangulo sang dako nga institution diri sa kalibutan nga nag-angkon political kag religious power, mm-hmm, the papacy nag-angkon sa niyang fatal blow nga amo ang pagkapriso sa papa dito sa Pransya bangod sang pagdakop sa ila kay General Berthier under the leadership of Napoleon Bonaparte. That was 1798 and ginhambal man nga ini nga sa Daniel City kag Daniel 8 gipahayag dira pastor nga madason ang paghukom. It means to say nga ang judgment magsulod siya after sa pagahom sa sining entity noong gamay nga sungay kag before man ang second coming of, mm-hmm, Jesus Christ. Kag ato nakita pag-abot nanto sa Daniel 8 dira na gin pamangkot gin pa ano na until tubtubsan o bala ang pagtinlo sang sanctuary 8:14. So dira, mm-hmm, nagsulod ang teksto naton sa aton pag-study sininga week akag ang sabat unto 2300 days shall the sanctuary be cleansed. Now ato nahibaluan mga kauturan nga ining pagmitlang sang judgment nga nagkuan ni siya, natabo ni siya dito sa langit, no? Kung sa diin ang korte na pahamtang, no? Nga kung sa diin ginpakita sa sinatranaon nga ang isa ka dumaan sa isa ka anak sa tao like the Son of Man nga nagpanaog upod ang mga pangadto sa langit, nagpalapit sa isa sa dumaan sa mga adlaw sang duta, mm-hmm, kag naghihimo sa paghukom sa sinangation sa ginatawag nga at inang cleansing of the sanctuary nga kung buot tawgo naton tion sa pagpadumbas, Day of Atonement. Now ang time frame nga na involved dira
actually parallel ini nga judgment to antes kita magadto sa time frame. Parallel ini ang Daniel 7 kag ang Daniel 8. Amula ning isa lang ka bagay ang ginahambalan niya dira amo ang judgment or con cleansing of the sanctuary kag na apply naton kay ang pagmitlang dira duha ka libo tatlo kagatos kakagahon kagkagabihon in application naton sa yearly principle, that means 2300 years pag abot sa Madason nga kapitulo, pastor, verse kapitulo 9 sa Daniel, dira na gin explicar sang anghel kung saan o mag-umpisa ining planan aon gagin pamangkot sa Daniel 8:14 nga until tubtub saan o mag-umpisa. Gin-explicar mo partly ganiha nga halin sa pagpasad sang halin sa pagkanaog sang mando nga ipatindog liwat ang mga pader dito sa Jerusalem, idalong sa pagdumala ni Artaxerxes, no, sang Medo Persia nga paginahom sad do, inang dira nag-umpisa kay together within the time frame of 2300 days, may isa ka time period nga nasulod dira, no, ang ginatawagan ni dira sa pagtuon nga two parts of one prophecy, kay nasulod dira ang 70 ka semana nga kun sa diin according to Daniel 9 halin ang 925 gin kuan ina siya, gin separate siya, set aside for the people of God, yes, to stop sinning. Israel, kung tani ang buot gidyang mission, gid sila nga mag-untat kay mapasok ulit sila. Apang, shortly, na wala gid nagpamati ang Israel as a nation, natapos ina siya ang 70 weeks. But that is part of 2,300 days. Yes. And that, counting that, na nag-umpisa kita sa rebuilding of the walls of Jerusalem, according to history, gin nag-umpisa ini sa BC before Christ sa 457. Yes. Kung isipo natin, pastor, from that period, it will bring us to 1844. Yes. Not very long from the time nga ginutod ang papal power. Kasi 1798 siya nag-end ang ina nga iyang supremacy. Yes. Thank you very much, pastor. Insakto ina inigog mga makapaglaom. Ang 2,300 days, nag-start siya sa panahon ni Artaxerxes, 457 BC, kag nag-end siya sa 1844. Which is the beginning also of the investigative judgment nga ginhimo indi sa duta kundi dito sa langit, that is the day of atonement nga katabo sa langit sa aton nga panahon subong, yes, nga nagsugod pa sa panahon sang 1844 nga kita tanang ginahukman sa atubangan sang Dios. Magkatok kita diri sa sunod nga bahin sa prophecy ining paggamit sang Ginoo sang Biblia sa ginatawag naton nga typology. Ang typology isa ka klase sang butang sang isa ka paggamit sang isa ka tawo o kon isa ka gumuntang sa sinang atinion nga maaplikar ang katumanan sa isa man ka panahon. So may mga ginagamit diri nga typology si San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 1 asa sa 13, may kailabtanan ini sa pagbiyahe sa mga katawhan sa Israel pagwa sa Ehipto, nga ang iya siniman kahulugan sa atong panahon nga nagikan kita sa kahiulipnan sa sala niyan kita man nahilway pinaagi sa kay Ginungisos dira sa iya nga grasya inigugma nga mga kapaglaom, that these are or ginatawag ini nga typology as prophecy. So ang katumanan nagakanabo sa aton nga panahon dira sa balaan nga kasulatan, ato nakita dira ang nagkalain-lain nga mga paggamit sa mga typology kaangay sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 40 nga si Jonas nga propeta nga nag-star dito sa tiyan sang isda sa sulod sang tatlo ka adlaw kag tatlo ka gabi subong man si Ginoong Hesus sa dira nga siya mag-antos mangin tatlo man ka adlaw kun tatlo ka adlaw nga siya man magpagabanhaon. So si Jonas ang ginasimbolohan sa kay Ginoong Hesus kag subong man si ang bukog o kun ang tul-an nga gintagna dito sa libro ni Daniel ni David nga ang iya nga bukog indi gid magbulag-bulag natuman ini sa panahon ni Ginoong Hesus sa dira nga gin tan-aw sang mga soldado nga ila natani bungkagon ang lawas ni Ginoong Hesus, pero kay nakita nila nga patay na wala na nila gintandog ini kag natuman ang ginhambal nga ang iya nga mga bukog indi gid mabungkag, kag subong man ang pagbayaw ni
ni Aaron sa nga baston dito sa kamingawan nga may ara nga serpente, nga ang mga tawo ginkagat sa mga manog, magtulok sila sa sina nga baston, maayo sila, amuman ang pagbayaw sa kay Ginoong Hesus sa dira nga ginlansang sa sakros nga nangin paglaom sa tanan nga mga makasasala nga makaangkon kita sang kaayuhan. Subong man ang Roma kapitulo 5 bersikulo 14 nagatudlo sa aton nga si Adan nagasimbolo sa kay Ginoong Hesus, nga kung si Adan ang ginsugdan sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan, si Ginoong Hesus ang pagasugdan man sa iya mga katawhan, yes, sa sini nga panahon. Mm-hmm. Ang kordero nagasimbolo sa kay Ginoong Hesus kay ginhambal ni Juan sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29, si Ginoong Hesus nagasimbolo sang kordero kag siya amo ang magatumbas sang aton mga sala inigugma nga mga kapaglaom. So ang balaan nga kasulatan isa ka tagnaanon nga bahin sa aton nga pagtuon, nga sa diin kita nagatan-aw nga ang mga pulong sa Dios matuman suno sa ginhambal sa balaan nga kasulatan. Amen. Wala na kita sang igo nga pag nga panahon inigugma nga mga kapaglaom. Pagluwas lamang kung may nabilin pa nga ihambal si Pastor Buki nga malibot nga tion, ihatag nato ang tion sa iya. I think that's enough ang pagpatpat, Pastor. Kabay pakamayuhon kita. Yes, gani, madamo salamat inigugma nga mga kapaglaom. Aton iduko ang aton nga ulo pinaagi sa pagpangamuyo. May gugmaon nga Dios, madamo gid nga salamat sa imong pagpakig-upod sa amon sa pagtuon namon sa sini nga bahin sang leksyon. Yes, kabay pa o Dios nga ang mga importante nga bagay, ang katumanan sang imo mga pulong magapabilin sa amon tagipusoon nga magapalig-on sang amon pagpati sa imo mga pulong kag magapagahuptan namon ini tubtob sa adlaw sang imo pagpahayag. Amen. Madamo nga salamat Ginoo nga ikaw padayon nga magpakamaayo sa amon mga kauturan nga nagasunod sini programa kag nagapadayon sa maligo nga pag-alagad sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa liwat sa ngalan sang Hope Channel Philippines kay sang Hope Channel Bacolod, kag sining inyo programa ang tiyon sa pagtuon, amon ginapasalamatan ang inyo matutom nga pagpakig-upod sa pagtuon sa iyang mga pulong. Madamo nga salamat, ang Dios magapakamaayo sa inyo tanan.